balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa siningadlaw sang Webes, yari kita sa ika-23 na nga petsa sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Mga kaaksyon, lapit na lang no, mga 7 days before pa man mag-end ang month of June, kag pasok na si July, ang umpisa na sang pagpungko sang mga bag-o na pilian nga mga opisyales sang inyo banwa, syudad, probinsya kag congressman man. July 1, mga kaaksyon, effective ang ila sa nga pagpungko on Thursday, June 30, pagka July 1 sang kagahon maga-epekto na ang ila sininga mangin opisyal kag bagpungko na sa ila sininga mga trono. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta mga kaaksyon ta sa sininga udto, mga kaaksyon, yadtong isa ka luthang balasang sumpako sa may area sang Aranita nga rugby boys kuno yadto tigin bawian sang kabuhi kaina sang kagahon sa ospital. Ang suspect na way pamadakpan until sining mga inoras. Dalon tani karon dugay-dugaya ang mga latest nga mga information gikan sa aton sining mga aksyon reporters samtang nagachibog na ang halos kalabanan kag nakatutok na diri sa aton sining balitaan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, sa Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kalakip man sa Oriental side. Nagpalabot kami sang pagpangamusta sa inyo mga kaaksyon amon sa kanginan. Kalakip man dira sa probinsya sang Guimarazo, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capi, Zaclan, Antique, kag tubtob sa malabutan sang aton sininga pagwaragwag sa sininga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong, tubdob kita sa Tagna Launa Media. Anong mga
balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon sa report ni Action Marlon Hinovia. Ini may pangtanan sa pinaka-latest inaugurasyon sa mga provincial government official na sa Sabado. All systems go na mga kaksyon suno kay Gob Lacson. Kapin sa 50 ka mga barangay kapitano sa Negros Occidental benepisyaryo sang scholarship for local leaders on barangay governance. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Action Art Tayhupon, resolusyon nga nagapabor sa pagpatigayon sang face-to-face classes ang DepEd na tala na nga igaduso sa konseho sa masunod nga simana. Why na siguro i-face-to-face na lang na DepEd. Ang importante da kay nga kung basketball gani ara sa mga gym ga lalaghit lang mga basketballista kagang tumalanaw ti much more pang mga kabataan di ba na mag dubok gid ang kabataan magdugo ka o ang DepEd ni ambot na no paning gina kuan niya siniya pa face to face na kay para magkatuon man mga kabataan duwa na katuig nga sa balay lang tinanong natunan except sa mga ginikanan nga ara lang sa puluyan kag may ihibalo about sa pagpatudlo sang ilang nga mga kabataan pero kung way kagidya knowledge nga ginikanan kag kung nagaobra kang kabataan mo kaluluoy lang unlike nga kung ipadala mo sa eskwelahan may matudlo sa ila ay puwerte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang rugby boys nga nagtero kagabi upod niya nga napatay wala madakpan kasong umorder ginapreparar na sang kapulisan batok sa sospek. Dinto saya nagpanutsuhot nga rugby boys to dapat aya muna sa mga kapulisan tanan nga mga posible taguan sini pangsalakayon ka mga pulista. Hindi kay maghulat lang kita tunghulan man sang information dapat nagapangita maniguro sang nagakaigo nga ideya nga to sini nga mga kapulisan labang madakpan ining suspect nga naglutang sa pareho niya nga rugby boy. Baho, ang rugby boy way gini ka dangatan ngin sakto dapat pang sikupo ni Slatani galing ambot ko nga nagkatabo ini ang kasubong sining nga mga insidente no. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office iga balita na ni Action na John Diaz karon dugay-dugay 100,000 pesos nga shabu na recover sa top 2 drug personality sang Silay City PNP. Kag lalaki pilason matapos makabunggo ang ginamanihong tricycle sa baral sa Kudal bala kag sa nagatumpok nga ginkutkutan nga balaso kag bato sa Banwa sang Valladolid. Sa balita naman kay Action Alvin Graba sa Patrol Federation Lawyer natala na nga magpakigsapol sa pamunuan sang TLPC kag sa problema blasang kapin sa 50 nga ginkakas nga empleyado sang Talisay City or Tanduay dra sa syudad sang Talisay. Sa balita naman kay Action no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz 36 anyos nga lalaki arestado bangod sa kasong arson. Sa balita naman kay Action Nelson Patino, normal nga nakabalik na ang mga residente sa napiktuhan malapit sa encounter site bla sa sitio Tinibyangan kahapon sang aga sa ilang puluyan nagbalik na sila sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Action na VJ Apasible sa ikalimang distrito, isa ka high value individual kaganay preso liwat nga nadakpano sa ginpatigayon nga drug by bust operation sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita nasyonal, kapin sa 3,000 pesos nga monthly subsidy sa POV drivers ginaduso
ni Senator Win Gatchalian. Apektado nga sektor bangod sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, prioridad ni o ni Presidente Bongbong Marcos. Malacanang may panugyan sa independent online media angot sa Red website. Kaga Ilonggahon ang una sa architecture license examinations. Kaga 20 ka CPP link website ginapablock sang National Telecommunication Commission. Kaga 24 ka medical students naglatunay sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos mo like kag share dira ang mensahe mo, basta jutay lang para matagan ta igtalopangod karon. Dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kay ma-break tanay makadali. Matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This news sponsorship is brought to you by Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay mga kaksyon namon sa kanginan Ana Sinoro Arana, Ray Flores Baryoga, Christine Minez Villalobos, Milili Oligo, no? May lang pamati. And sa kay Madam Georgia Gargasiran, Bernadette Lacson, Paul Spat III, Jonathan Rinaxe, Olmiha Mered, Leonila Tarosan, Ju Art Mandagit Tones ni Sakon Tons, no? Avon N, Nining Lisa Fidero, Imbong Jocampo, Diding Alojamento, Madam Virginia San Antonio Olpenda, ang Angela Santillan Santuyo, Christian Bea Dalisay, Rufino Era Gabinio, no? Salamat gid. Thank you gid. Dines Richard Tibor Roma, salamat gid Dines. Then sa ibang paraton nga mga kaksyon kay Diosdado Proponga. Thank you gid Diosdado Proponga. Sa kay Bibi Gregorio Yolo nagtuhaw siya. Basi sapyak naman ni sa karon dugay-dugay, no? Jonathan Rinaxe. Salamat gid. Okay, daligid lang ha. Dina Decrepito, salamat gid Dina. Nolfo Dormentes, Edwin Pantara, salamat gid Edwin, no? Thank you gid. Okay, daligid lang sa kay Jonathan Renaxe, may lang pagpamati ko no sa pamilya Iskaner. Renaxe Iskaner gali ni siya sa Purok Durar og Barangay Mailom, Bago City. Paul Spat, salamat gid. And Tess Ferrer Hison, no? Malang pagpamati Tess dira sa Hacienda Salvacion, Murcia nisa. Sige. Rowena Agata Haba, no? Wala problema ya sa DepEd. Kay luya gid namon ang F2F, ang face to face galing may mga protocols be ang IETF na dapat sundon amuna ang kabudlayan sa F2F. Gani man. Eduardo Labayen, salamat gid. Eduardo Labayen Jr., salamat gid. Sa kay Rowena Agata Haba, thank you so much ma'am. Rowena Agata, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda, thank you gid. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Nining Lisa Fidero gali. May lang pamati Nining Lisa Fidero, no?
Imbongjo Campo, Los Biminda, may nga pagpamatis pamilya distrito sang Manapla kag Victoria City kag sa Bacolod man na. Thank you so much Los Biminda, no? Mike John sa Moldiseba, no? Dira sa Moises Padilla ga monitor. Salamat gid Mike John sa Moldiseba. Okay, sige. Ayos. Ang iban karon naman mahinang kalaban Dali gid lang mga kaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 ng aton oras 12:30 na mga kaaksyon, no? Sige, standby na aksyon Alvin Graba sa patrol naton mga kaaksyon live extension
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay ang balita ni Akson Alvin Graba sa Patrol Federation Lawyer natalana nga makipagsapulo sa pamunuan sang TLPC. Kag sa angot sa problema blas ang kapin 50 ka mga empleyado nga ginkakasang Tanduay, Talisay City mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Action Rex nagpadulong na sa opisina sa National Conciliation and Mediation Board sa Department of Labor si Attorney Luke Espirito, ang National President sa Buklurang Manggagawa ng Pilipino, para magpakigsapol karon nga adlaw sining hapon sa Talisay Logistic Packaging Corporation o kun pamunuan sang TLPC kaga suwungman sang National Conciliation and Mediation Board dara may sa area sang Shopping Action Rex agud tagaan sang solusyon ang problema sang mga empleyado nga nagpatigayon sang ila sining strike sa atubang mismo no sang Tanduay Battle Sorters dara sa area sang Barangay Zone 15 sa syudad sang Talisay. Nawasuno diri kay Espirito, illegal ang pagpahalin sang pamunuan sang TLPC sa masubra 50 ka mga empleyado ina matapos nga nagporma sang ila sining union. Nawasuno diri kay Espirito Action Rex ang ginhalinan diri sa pagpahalin sa mga empleyado amuning contractualization sa pamunuan sang Tanduay Battle Sorters in which amuna kuntani Action Rex ang direct nga employer o galing ang ginpaidalo man sila ni Tanduay Service Contract under naman sa TLPC ay Pero anong status nila sang kakasila sa obra nila? Regular employees ni sila pero anda contractual ni sila o kung ay sa idalo man sila sa manpower services bala Action na Rex. Balik contractual gid hindi sila regular yung empleyado Under sila sa contractual hindi sila regular. Contractual gid sila Yes, pero ang natabo gani diri suro kay Conval Action Rex kay Attorney Espirito, dapat ang ila sini nga direct nga employer ang Tanduay Battle Sorters. Ang natabo naman diri si Tanduay Battle Sorters contract niya o service contract niya si TLPC. Paano? Ano ning TLPC ni? TL mo? Ano siyang TLPC? Ang TLPC diri Action Rex ang ginatawag nila Talisay Logistics Packaging Corporation. Talisay Logistic Packaging Corporation. Correct. Di amo nang amo nila Amo nang nag-contract sila. ang Kaya ang Tanduay nagpakigangot lang ni sa TLPC, tapos ang TLPC nag-provide sang employer nila. By contract lang inagaling. Correct, Action Rex, sakto na. Ang problema lang, kay si TLPC, hindi license, hindi lisensyado nga mag-service contracting base man sa pahayag diri ni Attorney Espirito kay dapat siling niya kung lisensyado ka nga service contracting dapat may ara ka sa license gikan sa dole. Actually sunod sa Article 106 to Article 109 sa Labor Code under sang Department of Labor and Employment. Asos kay si TLPC Action Rex may gali lisensya, diri na hibaluan nga ginpaidalo man ni TLPC Action Rex ang ining 56 ka mga empleyado sa isa pagid ka agency. Diri man sa syudad sa Talisay ina amo ang ZMS
Olye Unlimited Corporation nga mo man ang may lisensya Action Rex siling ni attorney tatlo gid ka layer no sang contractualization. So amo ni first time niya lang nakita ang tatlo ka layer sang contractualization in which natabo lang diri sa syudad sa Talisay kaya nag-ugat gid lamang ang problema sa pagpahalin sining 56 ka mga empleyado matapos bala Action Rex nga nagapurma sang union nga pangunahan diri ni Regina Moleño amo ni ang presidente sang Tanzo Super Union of Employees nga ang ila sini kuntani nga plano para man sa ila sini mga benepisyo and at the same time mabalik bala Action Rex anong kaadlaw ang ila sining obra kay nga tabo diri 4 times lang sila sa sulod sa isa ka semana nga naga-obra. Ari Action na Rex kay nagpasalig man diri si Espiritu nga sa mga empleyado nga ma-resolve ma-solve ang ining problema sa tunga naman sang Pila sila gani ka mga empleyado da? 56. Ba. Oo, damo man ni Action na Rex. Ati subong yay halos ikawalo na ni nila kaadlaw pero sulong ginpasalig yaman ini mga empleyado nga matagaan solusyon. Sa din sila nag-strike man? Sa may Tubang bala Action Rex sa may Tanduay sa may Zone 15 sa syudad sa Talisay. So malapit lang sa Costa Brava. Okay. Oo, lapit lang dira sa may Costa Brava. Inang may mga nabaligyan botilya? Sakto gina. Amo gina Action Rex. Amo na ang Tanduay Sorting Corporation. Aras la sagwa? Ara sila Action Rex sa Gwa Subong. Sa pinaka main gate pala sang tiway na sang ga-deliver da mga botilya sa karon Action Rex wala sa may ga-deliver kay tungod nga dara sila nagapagtigayon sang ila sining picket o kon strike Action Rex ari ang pahayag ni attorney Luke Espiritu. Nag-union man lang ni sila and then they were subjected to retaliatory action by management. And they are victims of contractualization. Amo nang problema tadi. Kay ini tatlo ka layer no. Bagula ko kakita nga tatlo ka layer nga contractualization. Si Tanduay ang gapatrabaho pero ging outsource niya kay TLPC no. Ito tas ging outsource pagin sa isa ka manpower so tatlo ka layer. Tining si TLPC sa ang second layer kung din gin-outsource ni Tanduay wala ni siya lisensya sa Department of Labor violation na ya violation na sang Article 106 to 109 ng Labor Code kag sang Department Order 174 ang ginahimo ni TLPC service contracting siya kung service contracting siya kinahanglan gina-require na siya sa Department Order 174 nga makuha sa lisensya sa Department of Labor kay regulated activity na ang iyayang palusot gin-contract niya man sa Manpower Agency nga may ara lisensya hindi niya pwede. So it seems questionable, attorney. Questionable ang ilang pag-contracting. Ang amo ni gani ang ilang nga legal nga right ya. Sa tutuod lang gid ya, sa Tanduay ni ang may responsibility sila amo nang kinahanglan ay consider na direct employer. Nag-union ni sila para at least maproteksyonan ang ilang interest kablo ka ang right to form a union is a protected right under the Constitution. Pero it was visited upon by retaliatory action. Yung pang suspend na sila 1 month. Tapos hasta subong nag-develop na into mass termination sila. Ang akong subong direksyon subong niya isalbaron ta anay ang ilang trabaho. Makadto ko sa hearing karon sa NCMB kag heart to heart bala nga talk with the management. Ano bala ang problema? Kung pwede man lang naton nga sulbaron nga preserved ang trabaho sa mga worker, then we should explore ways na magkaayusan muna tayo. Action Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni attorney Luke Espiritu. Balita nagikan sa patrol ang ginadulong sa inyo sang life extension vitamin
Patrol with aksyon Nani Kirao, ini sa aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Dali ginang aksyon na Art Tayhopon standby sa Bacolod City Government Center. Live exchange. Balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita sa patrol ni Aksyon Alvin Graba sa iluanta si Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa resolusyon nga nagapaborbla sa pagpatigayon sang face-to-face classes sang DepEd na talana nga igaduso sa konseho masunod nga simana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Pinapreparar na sa likes ni Councilor Inisito Romero ang committee chair sa Committee on Education sa Konsil Sudal sa Bacolod. Ang draft sa isa ka resolusyon na mo ini ang magpangabay sa pamunuan sa EOC. No, kag sa uli, pati na sa mataas man na pamunuan sa Department of Education angot sa request mismo sa taga-DepEd naging parangat sa tatapan ni Councilor Inisito Romero upod na ang mga school principals angot ini sa pagpatigayon sa face-to-face classes sa mga eskwelahan pampubliko diri sa syudad sa Bacolod. Kay silunggari ni Councilor Inisito Romero tiyang sa padya sa mga colleges mayara naman sa nagapatigayon kag CHED ang nagahimo diri sa nagakaigo nga pag-akto. Silingga maayo manikani kay at least ang iya resolution timely man kay mayara sa parayag ang manugsulod na tigikon sa Department of Education na mo si Vice President Sara Duterte na plano sining idusugid no, ang pagbalik sa face-to-face classes sa mga bulutuan. Now, sunod rin kay Navarro, isa manini sa rason kong nga mga schools nagatiwa karon pagi sa local school board nga madumduman na mayara na sa ginaprobahan na pulo para iya sa mga repairs no, sa mga eskwelahan bilang pagpanghanda na at least magamit no, ining mga classroom. In kaso malayon gidman ang pagbalik sa face-to-face classes no, kay may pilag ka mga classrooms nga nalitan sa itong bagyo, may mga daan na gidiyang nga nagkaragubagag since gati naglawig-awig na waay magamit sila nga dapat yun man nga pagkakayuhon. Yaring na parayag ni Councilor Inisito Romero. Very, very possible. In fact, it is highly recommended. Pag ang mga nag-request sa akon ng mga principal sa eskwelahan, including sa request ni Dr. Hico mismo, natagaan ko favorable resolution o endorsement sa Sanggunang Panglungsod kag sa Emergency Operations Center. Nag-contemplate ko nga ma-file resolution for this coming Wednesday session na i-allow na ang face-to-face classes sa tanan ng mga public and private schools sa Bacolod, subject of course to the observance of the minimum health protocols. May mga request da actually for repairs. Halos tanan ng eskwelahan, may mga request da kiti of course. Daan naman ng mga pila ka mga buildings sa aton mga eskwelahan. So ginatagaan namon sa school board sa priority. Okay. May mga listahan kami to sa mga nagapangabay sang repairs. Kag
nabutang to ang mga alan sa eskwelahan. Amalang sa next ang persona sa parayag ni Councilor Rinisito Lovero. So nagalaon siya na magapadayon man ang alert level status sa Bacolod kay sila na gani sa pagsunod sa bagong administration kung may arap pa sa malubo paging alert level status ang Bacolod City isa sa mga lugar na kwalipikado. Oy, kung ang tiyan ninyo hindi ba yung kondisyon termilang malaing pala nagasakit na hindi nyo pagkatagan inasang pagbaliwalaon kay base sa uli mag-develop inasang colon cancer o stomach cancer. So, gina-recommenda. Nagtayhupulo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center karon dugay-dugay aton hibalaon ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, no? Gusto mo bala magdugay, magtigulang kag mabuhi sang malawig, yari ang sekreto. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kun sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasig para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod. Ang serbisyo. Tapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa inaugurasyon sang mga provincial government officials sa Sabado na. All set na actually ang system, no?
go na suno sa kay Go Lacson kag 50 ka mga barangay kapitan sa Negros Occidental benepisyaryo sang scholarship for local leaders on barangay governance. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinovi. Akson Mar. Aksyon Rex ang inaugurasyon kag oath-taking ceremony sa mga nagdaog mga provincial officials dari sa Negros Occidental. Ang pag-umpisahan sa isa ka misa may mga alas 3 ang tagna sa hapon sa maabot ng Sabado, bali Hunyo 25 tuig 2022 dira sa may provincial capital Lagun and Parks nga grounds sa tubaman sa nga provincial capital building. Hambal ni Governor Bong Lacson sa lamang ini kasimpleng seremonya kag way na sa ginibitar pa nga mga national personalities o national figures kundi halin lang dari sa lokal, halin lang dari sa Negros Occidental. Si Gov Lacson ang magapanumpa sa kaya San Carlos City Regional Trial Court, Branch 58, Presiding Judge Ami Alabado Aviliano. No? Ang iba naman na nagdaog ng mga provincial board members, lain man ang magapasumpa sila sa ila. Why na sang problema, preparado na, all systems go na, hambal ni Governor Bong Lacson. The provincial inauguration of all elected officials from governor, vice governor and board members will be held this Saturday at the provincial capitol building. There will be a mass at 3 o'clock, and after that will be the start of the oath-taking activity. That's all I know, because I purposely did not take part anymore in the preparations. No? So that's the information, and of course we're hoping for good weather so that it will be a successful inauguration. Naman ang ginalauman ni Gov Lacson ang kabihunta, maging maayo lang ang tempo kay kung magkatupabi ang ulan. Di open na dagadaan, no? Dara ang Gani? ang Lagun. May duha man sila, may second option na sila, no? Pwede man na makasakar pabaw sang labis ang kapitol. Kada hapon nga daan ko isa nagaguom-guom la. Nagatupa ang ulan. So man second option na dara sa may lapis ang provincial capital nga building. Turuan ko lang kay kahapon may ara sang pagpermahanay kasugtanan Memorandum of Agreement sa tunga sa Provincial Government sa Negros Occidental ag sa University of Negros Occidental Recoletos, no, paagi sa Presidente sa si Reverend Father Don Bisana. Ang tinutuyo sini bali magpila ka ng punong barangay o kung barangay kapitan diri sa Negros Occidental ang luyag nga magtuon bla nag-eskwela local governance or barangay governance ang paghambalan. Ang provincial government may ara na nga scholarship program. So maigo rin siya sa scholarship program. Ang provincial government ang magastos ni Akson Rex, no? So hambal ni Gov Lacson mga 50 ka mga barangay kapitan ang mangin beneficiaryo sini 1 semester 15 units certificate on public administration and governance. Yan si Gov Lacson Balikanta. This was also a clamor of the barangay officials because this is a master in public administration and governance. So we decided to tie up with the UNOR because they have a program for this. This will be good for 50 heads, 50 barangay captains. Our obligation is $1 million pesos. Karalaman sa nga palihag ni Governor Bong Lacson, ibang tag-isri nga balita dahil kay pinpalihag ni Gov Lacson pagkaroon sa hapon kag sa gabi. Isa rin sa talalupang doon ba ining budget sa taran-taran nga mga LGUs sa bugos nga Pilipinas, no? Kay manubo by 14%.
ang budget sa taran nga mga LGUs. So, apektado taran nga mga LGUs, apektado man diri sa Negros Occidental. Ang rason sa riti, nagnubo ang revenues sang gobyerno sang naglikad nga 2020 ikumpara sa 2029. Pangod nga ang mga business activities na apektuhan tungod sang quarantine restrictions. Sa Negros Occidental, by 2023, ang budget manubo 14%. Hambal ni ko, ang 14% ang naiguan niya sa kudako, 700 million pesos. Hambal ni ko, kung tanay pahan na lang kita sari. Ang mas labing apektuhan dari Action Rex, ang ginatawag na MOOE, ang Maintenance and Other Operating Expenses. Tigin tabalo na niligob sa mga department dara sa Kapitolyo nga amuning matabo sa budget by 2023. Plus, ang reaksyon ni Gob man sang saring pagsaka sang dolyar. Di, basta magsakang dolyar, nag-aapekto man dari sa ato sa pungsod ng Pilipinas. Ang aksyon lukikan sa Kapitolyo, aksyon Marlon Hirubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kina Akson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Akson John Diaz standby sa Nokpo. Car aircon cleaning system. Ang problema ninyo ay nagabugnaw ang salakyan. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Sa tamang serbisyo. Katanta si Akson John Diaz, balita gikan sa Nokpo, 100,000 pesos nga balor sang na-recover sa top 2 drug personality sang Silay City PNP kag lalaki pilaso matapos makabunggo ang ginamanihong tricycle sa baral kag sa nagatumpok nga ginkutkutan blahong nga balas kag bato sa banwa sang Valladolid. Yari ang countdown sa report ni Akson John Diaz gikan sa Nokpo. Akson John. Action Rex, ining nadakpan sa Silay City PNP, madurudanlog ni nga drug personality dra mismo sa ilang syudad, kaga madugay na ni nga performance ng mga kapulisan. Ang nadakpan diri amo ni si Sharon Pilaes. Sharon Pilaes alias Eric. Sakto na Action Rex, ang alan niya Sharon, pero yung alias Eric na medyo layo, no? Pero siya ang diri ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, amo ginang iya nga ginagamit nga alias Akson Eric, lalaki ni siya, 45 anyos, kag-residente sa Zone 5, Barangay Mambulak, sa may sulad sang Silay. So, dire kay Petate, dugay na nila ginamonitor, do binula ng mga ginasunod sa mga kapulisan, kay madamo na sa report nga nabaton, nga inigaduso sa illegal nga droga, brasya sa Barangay Mambulak, kagang scope sang negosyo, sunido medyo malapad-lapad na ginman, dahil may sulad sang Silay. Dugang pa rin Petate, ining si Pilaes, di top 2 sa drugs watch list sang Silay City PNP, kay iniman siyang ginatudlo nga ginakuaan sang supplies ng droga sa iban nga mga drug personality nga una na nga nagkadakpan sang Silay City PNP. Sa ginpatigan nga bypass operation kapon o kung kagabi mga 6:15
June 22 draman mismo sa may barangay Mambulak na recover direction Rex mga 11 gini ho ka mga heat shield transparent plastic sachet sang suspected shabu ginabulubanta nagabugat sang 15 gramos kag gini may estimated market value action Rex nga nagalabot naman sa 102,000 ka pesos. Nakuha man diri ang pila ka mga drug paraphernalias kangay sa isa ka disposable lighter, isa ka gunting, isa ka bamboo clipper, isa ka itong nga pil ang mga bag no tukon ko in first action Rex kung sa diin diri nakuha man ang pila ka mga transparent plastic sachets. Na-recover man diri sa posisyon sining nadakpan nga si Pilaes ang 600 pesos nga buy bars money kalakip na ang 600 pesos nga mga budol money kag proceeds sa action Rex sa kinapatihan binta sa pagbaligya sang illegal nga droga. Nagapati diri si Pitate nga medyo may mga iban pag siguro nga kapdanan ining sa Pilaes kag suno sa ila nga report action Rex oy diri ko sa may syudad sang Bacolod nagahalin ang supply sang droga nga ginabaligya didto sa may syudad sang Silay. Yari si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate sa atong interview. Sa top 2 sa priority list naman sa mga watch list naman, street level individual na actually siya. Then after conducting TSI, conducting surveillance to the suspect, may coordination with the PDEA, and on June 22 at 6:15 PM, our station drug enforcement team conducted by bus operation to the suspect Sharon Pilaes Emilio, alias Eric, 45 years old, lalaki, and resident sa Sud 5, Barangay Mambulak, Silay City. Dugay nyo na sir ginabantayan, sir? Sir, kaya lista naman natin sa priority list natin subject individual. So dito bisa nalabot kahapon ng conduct by bus operation ng ating operatives. Hindi pa natin sa mga link, sir, kung maybe may establish na ito ng mga legitimacy ng personalities. As of now, may mga tao pag-ibang, pero as per monitoring natin daw, Bacolod City ng ila source. So, sa monitoring natin daw, wala pag-ibang naman diri na may grupo, may balangan ng tindog. So na action Rex kay Pitate dra sa may Silay City wala pagid man kuno grupo nga nagtipon o kun nagdihon abi ng action Rex ng pila ka drug personality nga mo nagatindog medyo madurod-lad ko dira nga operator sa may syudad sang Silay. Nagapasalamat rin si Pitate sa kooperasyon sa publiko sa publiko nga nagatag sila sa mga tip o kun impormasyon na gud matap na ining illegal nga droga dira sa maman nga syudad. Sa ibang nga balita do kagabi may Lucky Action Rex nga tricycle dira sa National Highway ni kikita kada sa may kilid baybay dabla ang alagyan kid Action Rex Purok 3 sa may barangay Palaka sa may banwas ng Valedlid ginapayag diri ni Police Major Wilfredo Biraman Jr. nga ang dalanon dira ginakayo mong ang kakayo dira Action Rex sa may gina-expand na nila di ba may 3 lanes sa sandalan hindi dumiara dira Action Rex ang pika-pika subong ginpalapad pag ginalakso Rex do ginbutangan nila sampaw ginreclaim nila ang badala ni Binuman hindi na yaamo na aksidentihan sining motor tricycle may samtang kuno ginaubad na sa kilid sa nagdalan ang tunga da kuno Rex ginabungkal man ka ginarehabilitate sa mga kontraktor lain man ang kontraktor Action Rex kapon sa mga around 6:45 sang gabi may aksidente nga nagluntad sa National Highway sa Purok 3 Barangay Palaka sa banwasang Valedolid. Ang driver sa tricycle ang muli si Rosalito Maravilla, 42 anyos, sang Purok Malipayon, Barangay Sagwa Banwa sa may banwasang Valedolid. Ang tabo si Lideri, nagamanen sa tricycle from south to north direction or from north to south direction, kaya linis ako sa ilang tapos way guro na nakita nga may baral gali, kaya ang badri ni Binuman, sado kalapit early warning device na kinbutang nila sa baral. Dapat na po ng mga 5 to 10 meters ang kalayon kay para kung dasig mo dalagan, pwede ka pinakakuha asang preno, maka-apply ka pa preno Action Rex, kag hindi mo babungguan ang baral. Ang tabo ni ko na kagabi, medyo dasig ang pagpadalagan, sunini Maravilla, way makita ang baral, binungguan yung baral, ang lain padre, kinagtaklad pag sa Action Rex, sa nagatumpok ng mga ginpangkot-kot nga bato kag balas sa ginakayo nga dalas tunga dira. Ang baral nga ini, kay ining construction site, ginahando subong sang Silver Dragon Construction tinagayo man diri sa Binuman sa mga kontraktor dira nga kun mahimo butangan gid la sang visible nga
early warning device ang area para hindi magtugas sa aksidente. Ining si Maravilla sa aksidente kapo nagkaangkon sa pilar sa ulo kay giban pa nga mga gas-gas nga lawas. Gindala naman ni sa may Valley 3 District Hospital. Ginset nila ang medal at bulletin kay nagilawang sa aga. Kaya na sa maayong kondisyon ining driver sa tricycle. Yari si Police Major Wilfredo Binaman Jr. sa interview. Wala ka na termen kay ang balyalin sa ilaw mapulote daw kadulog kasi ang taon mong early warning device na dapat mga 10 meters or 5 meters away sa kalkal ang ginutang niya sa kontraktor lapit kidlat siguro dahil ang iya pagpaglagat aklat dito sa Blasagin pangakab na siminto pero gin-inform pa sa investigator nga sinasero kay Mansal Misterion. Ang victim, so far conscious man siya. Actually, sa batian si Police Major Wilfredo Binaman Jr. ang hepe sang Valladolid PNP. Balita gikan sa Nokpo, ang kaaksyon nyo, Akson Zandia. So nasa balita na sa Akson, sa Bacolod, Akson Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo, no? Daligid lang sa mga kaakson ta mighty si Anay kulang. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Ayos. Sige, manamyaw tanay kay Liza Montecastro Narciso. Mayong udto lang, listening everyday from Dua, Qatar. Salamat kid madama. Liza Montecastro, mga kaaksyon. No? Mayo lang ang pagpamati sa pamilya Dira Narciso and Montecastro family sa siyudad sang Himamaylan. No?
Ayos, Evelyn Sinaon, salamat gid kag happy birthday lang kay John Rose Javier Lorejo sa Barangay Felisa. Salamat gid Evelyn Sinaon, Leia Younger Esquivel, and Serela Samar Aguilion. Pasalamat sa. Thank you gid Madam Serela Samar Aguilion, nalin sa kay Jinky de Alagdon ang pagpanamya, no? Elizabeth Malaka, Humalumina, tamyaw lang si Toto John Mark Refuela sang okay, happy birthday to my cousin Toto John Mark Refuela. God bless on your way to Korea. Okay, sige. Okay, halin sa kay Jinky de Alagdon. Jocelyn, salamat gid. Ricky Soriano, may lang nga pagpamati dira sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan, taga Purok Protas, Galit Family. Salamat gid Ricky Soriano. Pelton Lipora sa Pasay, no? Gemma Tagwan, salamat gid Gemma Tagwan, no? And Murada Juanita, no? Rochelle Polincio Susana, Nides de la Rosa Rodrigo, no? Gamonitor sa Barangay 29, Bacolod City. Salamat gid Nides de la Rosa Rodrigo, no? Inday Blasa, salamat gid. Thank you. And Donald Kabasag, salamat gid. Ayos, sige, dalig lang mga kaksona. Standbayan ay matagtap lang ka mga komersyal sa karon dugay-dugay. Balikan ko lang kamo ang iban pa nga mga greetings. Karon dugay-dugay, no? Sige, dalig lang, standby. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la una 10 ang aton oras, 1:10 na mga kaaksyon. Sige, sa inuwan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Yadtong rugby boys blatong nga nalutangan no? Kagabi, sang iyang upod man lang na patay ini. Kaso nga murder, ginapreparar na sang kapulisan batok sa suspect. Mga minor ni kunong suspect kagang biktima ho. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, sa report kay sa Bacolod City Police Office, ang tempo mo daw, pwede pa. Oh. Pwede pa hulat, no? Okay. Hulaton ta na, Aksyon Eric, no? Hulaton ang? Ang palabuton. Abi ko kung hulaton ka. Ayo di purma. Hulaton ta kang tapos mo programa. Okay. Makapanyaga kita, no? Kay birthday ni Action Felix Campanil. Perting preparasyon daw, 5 ka baboy, gidi o? 5 ka lechon. Tiyambot, paano ito ni maubos na di? Tulok-tulokon lang, kagpayam iran lang Ayo di purma. Araw na karon sa dalawang nagabantay sa pasyente sa ospital ng pangtagaan na karon. Isa lang ka kilo, no? Pwerte si Maninoy ko Felix Campanil. Pwerte sa ko mamila. Ikapilaya ko, no? Ha? Ikapilaya? Ikanubenta. Ayo di purma. Abi ko, abi mo 49. Abi mo 60? Abi ko 49. 49 sa lakad. Gali kay 65, no? Ayo di purma. Halina, Maninoy kay Maninaya nga pagpanamyaw. Si Maninay Nini, bla? Gatamyaw kay Agurang Felix, Agurang Felix ha. Kay Maninoy Felix ha. Part 1 nga selebrasyon part 1 kay part 2 sa Sabado. Sabado kag Domingo. May Lunes pagani mo. Sabado na lang kay duwa lang ka. Non-stop ning selebrasyon niya mo. Gani Sabado ang part 1. Part 1 subong, no? Part 1 subong, part 2 ang sa Sabado. Sabado part 2. Pagka Domingo na may part 3 pa. Part 3 na, kuha na yan ang pamunlaw. Ayo di purma. Pamunlaw daw ng paligo. Grabe man sa magpanginit, no? Portire si Action Felix Campanil. Wala man buwas para sa iya. Importante man lang natuod, sa ulog ka sang imong kadlawan, ang butsino pag idang daso na. Dali kiti suportado, man sa ni Maninay, Nini Campanil,
Yan ang pagustuhan man sa ni Maninay kung anong Oh, gusto yung laban eh. orderon. Bisan anong orderon ni Maninay? Okay na sa Maninay ya. Wala problema, call para ni Maninay. Oh, laban eh. Tapos sinisingat tayo sumahan na tatapos sweldo, no? Ayo di purma. Hindi ka na mangita pa ha? Ang hara lang. Basi mangita ka kaya hara na na? Magkapagusto kay subong kabigado, no? Oh, laban. Ang hara lang, no? Oh, laban. Balik ito paranggang si ni Maninay, nili kampanyel mo. Oh, gani. Kundi may mga pato, may mga kanding, may mga pabo, may litson, sa parto na yan. Sa parto na Oo, yan. may mga kinilaw, may mga sinugba, may mga sashimi. Yan, kompleto na, no? Grabe, no? With matching karaoke. Ba, may karaoke pa? Oo, masiging-siging tatos sa Sabado. Perti Oo, ba? kuha na. Palaoy-laoy naman tas ni. Oo, gani. Wala problema kay... Lain yung batuhon tablaw. Ayo di purma. Yung sinong kanta na libagon mo. May clearance na sa palibot ni Maninoy Felix. Ano? May na nga clearance. Okay. Nakalisensya na siya kay Kapitan da sa Oh, barangay sa ano Tuda. lang bilog na kalida. Si Kapitan Banguanga, no? Ambot ko na nun nga area ila do barangay 3 na daslaya. Bangwangga. Bangwangga Nildabla. Listener nato na si Kapitan aton ina. Ato na si Kap. Ate may clearance na kay Kap pa. Kapitan Imelda Bangwangga. No, may clearance na Barangay kay Kap. 2 na da iya sako pa. Do barangay 3 man na da. Hindi barangay 2 na iya. Kidri niya galing sa piyak niya nga side. Oo gani, barangay 2 na iya ni Action Felix ya. Tiway kita da. Ayo di purma. Kap tuloy niya kanta basta hindi lang libago. Sa palibot nga mga bungalow na ni Action Felix may clearance na da. Gani. Kasi hindi ito nagsama sa Action Felix nga celebrate mo once a year mo na. Gani man. Hindi tagaan na oportunidad, no? Kay medyo may edad na. Ba may edad. Ayo di purma. Damo to yung nga manami. Kaya konsiderar mo nga mamal. Ayo. Amo na ng tirada Action Rex, no? May nga pagpamati kay Randy L. Bahande. Ngara naman kamo nga duwa makakadlaw manta. Randy Bahande kay Dennis Richard Tiboroma linga hindi kamo magproblema kung paano maubos ang handa. Dugay-dugay makadto kami Mang Urab. Ay, pwede si Dennis Richard Tiboroma ba? Mang Urab gid. Urab, no? Si Leonela Tarosan, no? Dra sa corner Gatoslaw San Sebastian, si Tia Kim Eriman, salamat gid. Jenny Sulgon, ga monitor. Kag si Nonoy Mariguhit Cordero, no? Okay. Okay, sige. Sige. Ayos. Ang suspect nga minor dito nga rugby boy nga 16 years old, no? Oo. Ayawan kagabi lambihong pulis na sa may kwanta sa likos ng San Jose City. Way kayo matakpan kay porte ka kilas mga bata ni. Kilas gid eh. Okay, ang biktima din nga napunan niya nga napatay gabi mga rason si 17 years old mong. Sigintiro yan isang pengan kagabi ng biktima. Kay ang Intero ya sang pinggan? Pengan. Okay. Biko pinggan. Pinggan na galupat na yan, no? Pinggan. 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 Oo, mo na sangin gamit. Anong balayas ni man? Tinara man nga 45, manara na ito, depende sa bala. Kaya ito mo ay ma-recover ang basiyo kang bala. Ito isama ng kabilog balayas na sang pinggan mong. Tinaigo ni siya ang biktima nga 17 years old. Indalan ni sa ospital sa Corazon Roxen ba wala kay matabangan. Rason siya nag-expire kagabi Action Rex. Tabo ni mga pasado na sotsoy pa na mo tinuto temprano pa na. Sa kay Police Major Jury Puerto nga kasimple man ang ginalinan ni. Gisugo sang suspect ang biktima nga magbakal sang rugby. Tisa uli pagbalik sang biktima, why dala rugby? Sige nakigan siya sa sang uli nga nagtinapungulan ni sa 60 years old ni. Adjos kaya ni si Sais Perde sa 17 years old. Pumuli na sa ilang nga ginaulo-istaran dang 16 years old. Kag nagkuha tong isang pen gun. Pagbalik, intiro sa tiyan. Aralan di hospital, hindi malas. Guru, igot tinahe, guru pala. Nag-expire ang 17 years old ni kagabi. Dara sa may emergency room sa Corazon Roxen Monterribano Memorial Regional Hospital. Ang biktima ni Gali Action Rex,
nga 17 years old ni daw. Ano ni gali, dolayas, anak ni daw, pero may mga sakit kinasakit, isang nanay, tos bago, bago ni kinagsurex mo. Taga kalumangga ni blang biktima ni, ang biktima ni, kani kayo nagpamulya, hindi sa bakulot, kayo daw, pero may kinasakit sa ginikanan niya. Yung suspect niya, ang nanay siya, ang ginikanan siya ni preso sa illegal drugs. Liho maning bata ni. Mga circumstansya, black source hindi ito mapahiway, nga mo nang dangatas ang mga kabataan kung kaisa sa kakulang sa pagtuitoy sa ato sa ginikanan. Tiyari si Police Major Johnny Puerto Jefe sa station number 8 sa interview sa Action Radio. Sir, ang atong victim, minor de edad, napatay niya siya. So, pag rescue siya, pagka sa hospital, mga 7:30, conscious na siya, may storya pa, pero pag alas 11 patay niya siya. So, minor de edad ang suspect at lahat subong. So, ang ginalinan dira, kinsuko sa suspect, ang victim ng bakal rugby, pagkitain niya sa wala mahatag ang rugby, nagpapungulay sila ng duwa. So, naperde niya ang suspect, nagpuli sa neptune, nagulam sang pinggan sa migo ya, nagbalik. Yung commotion ni Wat, nagpalupok na siya sa pinggan, naigo ng victim sa yan sa tuong bahay. So, buhay pa man, conscious pagdala, pag alas 11, napatay. Ang suspect, sir, why hindi man nakapanap ng kagabi? Wala dyan, squatter bida. Tapos, ang suspect gali, sa investigation, tagabago gina siya bantayan, pero wala ito sa kapuli. Dahil sa katina, kami parintid, sa may pesahan siya. May grupo, dito sa may pisaan, mga rugby boy. Dogin nihong yun ni kagabi, sir, no? Sa mga bargahon ni mga kita, hindi makita. Ang victim na ni sir, ang iyang parents nadakop niya sa droga man. So, liyo-liyo, wala namin yung kanan mo. So, ang aton nga suspect, puno, hindi man yung pakulit sila. Kaya nasakit mo yung kanan niya sa bago. Pamanin natin sa katiner. So, mga ta kaso, pada sa murder, kaya kitit. Tapos po kaya, nagpaparmas mo, di ba puti yung plano, git? So, yung murder pa niya. Ipahal ka kaso sa minagdidad ng suspect. Actually, si Police Major Jory Puerto ang hepe sang Police Station number 8. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbalag report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaksyon, no? Sa iluan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib, mapakadi City anay kita, no? Ini may kang tanan sa 36 anyos nga lalaki, ho, na dakpan man ini sa ngaton sining nga mga kapulisan bangod sa kasong arson, no? Grabe, man kasimple lang ang mga kaso ba pagpanunog. Arson ang kaso, mga kaksyon. Katuantang balita ni Aksyon Roger Gotib, mapakadi City anay kita. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, arestado ang 33 anyos nga, 36 anyos nga persona matapos kini siya ang nagapangatubag ng kaso nga arson. Kaginserbihan sang warrant of arrest sa mga katapos sa kapulisan sining syudad. Ipamulan mismo ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi ang pag-serve sang warrant of arrest nga ginisyo sang RTC Branch 60 kag ini ang kaso nga napatuhoy sining suspitsado nagkikilala kay Bomber Cruz E. Conde sa nasiling nga 36 anyos kag residente ini sang Senda Salvador, Barangay Andres Bonifacio, Ciudad San Carlos. By virtue of warrant of arrest nga bit-bit sang kapulisan naging serve sa iya, naging pirmahan ni Honorable Judge Renato D. Muñez, ang retired nga judge sang RTC Branch 60. Now, sa siniya nga kaso, may ara nakatala ng piyansa pero wala butang diri sa information, no? Hindi sa karoon ang bitinado naman sa bahin sa nga Cali City PNP tungkol kay wala pa man siya makapost ng bill. Pero sa payag ni Police Senior Master Sergeant Jerry Bilbar sa warrant sa Pura Section, may piyansa ining kaso tungkol kay siningagin sunog nga property sa mo ang kasubuhan nga sa riin na may ara nga nag-witness nga siya gid mismo ang
may kahimuan. Report gikan sa syudad kang Cadiz sa atol kini mga kasyon sa mahilig balaman kape. Sa liwat ang atol kini nga atol kini informasyon Life Extension Coffee Mix. Ay Life Extension Coffee Mix sa inyo sini nga pag-inom sa atol pag-inom sa kape. Upod na dira ang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghim para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Go Team Live Extension na Vitamin D3. Mga kaksyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Tapos ang balita ni Aksyon no Roger sa iluan tanay si Aksyon Nelson Patinio ini may kang tanan sa sining normal nga nakabalik na sa ang mga residente blato nga napiktuan sang malapit o mga residente nga malapit sa encounter site sa Sitio Tinebyangan sa Banwa sang Calatrava. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex ang matapos nga ginamando ni Barangay Kapitan Johnny Gelota sa kay Purok President Dudong Yanong sang Sitio Tinabyangan, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava ang preemptive evacuation sa mga residente malapit sa ginalgar kuta sang mga rimnan sang New People's Army. Kung sa diin natabo man ang enkwentro, normal na ini nga nakabalik ang mga pumuluyo sa tagsa nila ka mga puluyan. Matapos ang pagpangayo sang panugot ni Barangay Kapitan Gelota sa tropa sa militar, nga makabalik ang mga residente galayo naman nga ginpahanugutan sa mga ini matapos ang clearing operation sa militar sa mga lugar. Sa report sa 79th IP, nagluntad ang enkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army nga nagdugay sang 15 minutos kag nakuha sini ang ginakabig kampo sang mga rebelde. Nakuha man sa mga militar ang mga subversibo nga mga dokumento, medical paraphernalias kag personal nga magamit sang mga rebelde. Sa among nga enkwentro, Action Dex wala naman sang nasamaran sa tropa sa militar, samtang ginpahayag sini nga posible may pilason sa bahin sa mga rebelde base naman sa mga dugo nga nakita sini sa lugar kung sa diin natabo ang pagbayluhanay sang lutang samtang nagapalayo ang ginakabig na pulo ka mga miyembro sang New People's Army. Samtang sa bahin sang kapulisan, wala naman sang official nga barangay o konresidente sa nasambit nga lugar nga official nga nagpablatter sa kapulisan angot sa insidente. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you!
Salamat kid Akson Nelson Patinio. Ulay hunontang balita ni Akson Vidya Pasible gikan sa ikalimang distrito, isa ka high value individual kag anay preso man liwat nga nadakpanho sa ginpatigayon nga drug by bust operation sa Banwa sang Hinigaran. Yari ang countdown sang report ni Akson Vidya Pasible. Akson Vidya. Action Rex, arestado ang isa ka persona nga anay preso kag ginagkabigman bilang high value individual sang mga kapulisan sa ginkasa nga drug by bust operation kahapon nga adlaw sang Hinigaran PNP Hulyo 22, 2022 sa may bahin sang Coronia Street sakop sang Barangay 3, Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang suspect sa kay Arlo Arcolas, 41 anyos, kasado kag residente sa nasambit ka lugar. Sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sa Hinigaran Municipal Police Station, ginpatigayon ang isa ka drug by bust operation nga nagresulta sa pagkadakop kay Arcolas. Nakuha sang kapulisan sa kontrol ni Arcolas ang walutanan ka mga magagbay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginapatihan shabu. Nakip na ang isa ka by bust item nga ginabulubanta nagabugat malapit isa ka gramo. Kag ginabulubanta nagabalor 2,000 pesos. Isa ka improvised glass tutor, isa ka disposable lighter, kag cash ka nagadangat sa 440 pesos, kag isa ka 500 pesos nga gingamit naman bilang buy bust money. Sa karon, nagkahunong si Arcolas sa kustodiya sang Hinigaran PNP. Report nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Akson VJ Apasible, balita gikan sa ikalimang distrito. No, sa mga kaakson ta, yareo constipation, amon isang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas
ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad. Sige, sa iban pang mga topiko, kag mga talamyawon ta, pabosantan lang ini. No? Kaya daw kalang-alang kita sa tiyempo, mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay mga ka-aksyon. Sa kinandan, nagapasalamat kita. Ako ang inyo sinika-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.